Mayong adlaw sa inyo tanan. Ako si Father Giver Alipuon. Magahatag ako sa inyo subong sang malipot nga katisismo sa aton nga ginasaulog subong ining Semana Santa. Bakadto kita karon sa ikatatlo nga amo ang Sabado de Gloria. Ang Sabado de Gloria nagasugod sa pagtunod sang adlaw sa adlaw nga Sabado. Halin sa Biyernes Santo hasta sa pagtunod sang adlaw sang Sabado, wala sang misa. Kag sa pagtunod sang adlaw sang Sabado, although nga sa sibil nga kalendar Sabado pa inang adlaw, pero sa kalendaryo liturhiko ginakabig na ina nga Easter Sunday. So magasugod na ang Easter Vigil, ang misa sang Bihilya sang Paskwa, na sa diin katahom sa mga liturhiya ka mga seremonyas sa sining nga adlaw. Nagasugod ini sa pagbag-id sa kalayo sa gwa sang simbahan, ginasindihan ang bag-o nga kalayo, kag ang Paschal Candle ginasindihan sang pari, kag proklamar niya ang kapawa nga nagakanta, ang kapawa ni Kristo, kag ang mga tao nagasabat, salamat sa Dios. So sa ikadua nga beses sang aran sa tunga sang simbahan, ginabayaw gihapon niya ang Paschal Candle kag nagasiling sa medyo mataas nga pitch, ang kapawa ni Kristo. Kag ang mga tao nagasabat gihapon, salamat sa Dios. Ginasindihan na ang mga kandila, kag sa ikatatlong nga bes magakanta pagid ang pari sa medyo mataas pagid nga pitch, ang kapawa ni Kristo. Pasabat ang mga tao, salamat sa Dios. Dason ginasindihan ng tanan ng mga kandila, ginaisinsuhan ang Paschal Candle, kag ginaproklamar sang pari ang Paskwa. Ginaproklamar, pareho sa pagproklamar sang mga koronasyon, bala? Sang hari, kag reyna, ginaproklamar. Pinaagi sa pagkanta o kon sa simple lang nga recite sang exalted. So ginatawag naton ina exalted. Ginaproklamar nga ang Ginoo nabanhaw na. Pagkatapos ang proklamar, amo ang pagbasa sa mga balasahon. Malawig ini. Ang iban 7 ka mga balasahon, ang iban 5 lang. So ang mga balasahon gikuha una sa mga balasahon sa Old Testament. Kag ini nga mga balasahon nagasaysay sang mahimayaon kag milagruso nga pagluwas sang Ginoo sang iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa Ehipto pakadto sila nga pangpanglakaton sa dutang saan sila ang Kanaan. Diri ginapakita ang gahom sang Dios sa pagluwas sa ila, sa alalay sa ila pakadto sa duta nga ginsaan sa ila. Kag the rest sina naghalin sa New Testament nga ginabasa. Pagkatapos sa pagbasa, ginaproklamar kag ginakanta ang solemne nga Alleluia. Imagine sa sulod sang 40 ka adlaw wala ginkanta ang Alleluia. Now sa Easter Vigil ginakanta ang solemne nga Alleluia. Isa ka ekspresyon sang balipayon nga tagipusoon nga nabanhaw na ang aton nga Ginoo. Beautiful expression of joy. Tungod kay nabanhaw ang aton nga Ginoo. Gani tanan kita sing may excitement kadtahon naton ang Alleluia sa Easter Vigil. Mag-upod kita sa pagkanta sing solemne nga Alleluia. Kay amo inang kalipay naton, excited nga sa sulod sang 40 ka adlaw wala naton ina ginkanta. Kag karon malipayon nga ginamba naton inang Alleluia. So amo ina katahom sang aton nga selebrasyon. Pagkatapos bindisyonan sang pari ang pila bautismal o kon ang baptismal font nga ginagamit sa pagbunyag sa mga kabataan. So bindisyonan sa pari ang tubig, kag kung may mga bulunyagan nga mga adult or infant ginabunyagan man dira. So tion man ini nga ginabunyagan ang mga catechumens, ining mga adult baptism.
Ining mga ginabunyagan nga dalagko na, muna panawag naton sina sa ila, mga catechumens, ginabunyagan sa sini nga tion. Pagkatapos sina, ginabag-o naton ang aton saad sang pagbunyag sa aton. The renewal of our baptismal promises. By the way, kinahanglan naton sang kandila diri. So, antes kita magsimba, madala na kita nga daan sang aton nga kandila. Kay sindihan naton ini sa tion sang aton pagbag-o, sang aton saad, sang ginmunyagan kita. And during sa pagbindisyon, kag pagbantala sang Paskwa, kag sa pagbindisyon sang bago nga kalayo. Kinahanglan naton ang kandila. Kay ini nga tion, ginabag-o naton ang saad sang pagbunyag sa aton. So ang pari nagalibot sa bilog nga kongregasyon kag nagawisik sang agwa bendita to remind us of our own baptism. Okay? So amoy na ang ginahimo naton sa Easter Vigil. Pagkatapos ang misa, usual man ginahimo naton, ginabindisyonan sa pari ang mga binhi, mga religious images, religious articles, ang mga salakyan, mga motor, ginabindisyonan. Pagkatapos sina, mapalauli na, kay natapos na ang malawig nga selebrasyon sa Easter Vigil.